mo kag sa gihapon nagapamati ikaw sining aton nga programa ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Ini nga ton nga segment ginapatuloy naton ini sa mga Ilonggo speaking viewers and listeners dira sa Negros Occidental. Kag bisan pa diri sa Facebook sa aton mga abyan nga makahangop sang hinambalan nga hiligaynon. Aton ginapadayon ang pagtuon sa 1 Corinthians chapter 16. Kag diri na kita abyan sa bersikulo 19 kay nagahambal ini nanungod sang mag-asawa nga ingalanan si Prisca kag si Aquila. Ina si Prisca, Priscilla man ina ang isa niya kangalan. Ini si Aquila amo ang bana, ang kaulugan Agila. Kag ini si Priscilla amo ang asawa, ang kaulugan sa iyang ngalan simple lang nga babay. Aton makita nga sa pagkabuhi nila subo nga mag-asawa, ang ila trabaho nagapanghimo sang tulda. Kay uso gidman halin sang una nga mga tao portable, transferable tungod sa negosyo, tungod sa kapigaduhon, tungod sa kaimulon. Kag inang ginatuwag naton nga Olympic Games. Amo man na ang nabatasan nila nga ginahimo sa panahon nga wala na sang gera. Ining mga soldado, amo man sila ang mga players o mga athletes. Kag sa isa ka syudad, sila magahimo sinang mga paghinampang. Siyempre, ang mga tao maga-istar sa isa ka lugar kag nagakinanglan sila sang tulda. Amoy na ang trabaho ni Priscilla kag ni Aquila. Kag abi ninyo, amo man ina ang abilidad, ang skill, ang talent ni Apostol Pablo. Diri sa 1 Corinthians 16:19, ang mga iglesia sa Asya nag-aabi-abi sa inyo. Nag-aabi-abi sa inyo sing tinagipuson sa Ginoo si Aquila kag si Priscilla kaupod ang iglesia nga yara sa ila balay. Wow. Ini si Priscilla kag si Aquila nangin instrumento sang Dios kaupod ni Pablo sa pagtukod kag sa pagtanom sang lokal nga iglesia didto sa probinsya sang Akaya, ang syudad amo ang Korinto. Paghalin ni Apostol Pablo sa Korinto, nag-upod ini si Priscilla kag si Aquila didto sa Ephesus. Kag didto sa Ephesus nag-alagad sila sa gihapon sa Dios kag kaupod nila si Apostol Pablo. So makasiling kita nga ini si Aquila kag si Priscilla, mga fellow ministers, kaupod nga mga alagad o kon manog pangabudlay sa aton Ginoo. Nangin fellow minister sila sang alagad sang Dios nga si Pablo, pinaagi sa iya nga pag-associate sa iya. They were associated with Paul in the business of making tents dito sa Corinth. They were associated with Paul in the ministry of teaching and preaching, especially in Ephesus, dito sa Binuhatan, Kapitulo 18, versikulo 18, kag versikulo 19. Amo ini ang ila nasadyahan kag kalipayan nga himuon, hindi lamang ang paghimo sa mga tulda, kundi bisan pa ang pagpakig-upod sa kay Apostol Pablo sa pagtudlo kag sa pagwali sang pulong sa Dios. Siling sa sini nga bahin sang Balan Kuslatan, Binuhatan 18,
versikulo 18. Sa tapos sini si Pablo nagpabilin pa sing madamong adlaw kag nagpaalam sa mga kauturan kag nagsakay pa Syria. Kag kaupod niya si Priscilla kag si Aquila. Nagpabulog siya sa Cencreas kay may panaad si Pablo. Kag nagabot sila sa Efeso kag ginbayaan ni Pablo sila didto. Apang siya sa iya nagsulod sa sinagoga kag nagpakigbae sa mga Hudiyo. So nangin kaupod ni Apostol Pablo ining mag-asawa nga si Priscilla kag si Aquila. They were associated with the Apostle Paul, not only in the business of making tents, but also in the business of preaching the gospel. Nangin fellow minister sila, not only through their association with the Apostle Paul, but also through their accommodation of the saints. Bato nila ang mga traveling believers sa ila panimalay. Kunimo o sisaon sa Binuhatan Kapitulo 18, versikulo 1 tubtob sa 3, ginbato nila sa pag-istar, sa pagpuyo, si Apostol Pablo. Kunimo naman basaon sa Binuhatan Kapitulo 18, versikulo 18 kag 19, dito naman sa siyudad sa Ephesus, ginbato nila ang alagad sa Ginoo, ang mga Kristohanon, kag sa uli, bisan pa si Apolos. Kunimo o sisaon ang Roma Kapitulo 16, versikulo 3, tubtob sa 6, ari diri sa gihapon nangin kaupod sa pagkamatuod ni Apostol Pablo ining mag-asawa. Versikulo 1, versikulo 3, tubtob sa 6 sang Roma Kapitulo 16. Abi-abihan ninyo si Priscilla kag si Aquila nga akon mga masig ka manog pangabudlay kay Kristo Jesus. Fellow ministers. Nga tungod sa akon kabuhi, ginpakatalagman nila ang ila kaugalingon nga kabuhi. Kag hindi lamang ako ang nagapasalamat sa ila, kundi man ang tanan nga iglesia sang mga hintil. Abi-abiha man ang iglesia nga yara sa ila balay. So, they accommodated the saints, not only the servants of God, but the saints of God. Tukod sila sang iglesia sa ila balay dito mismo sa siyudad sang Roma. May iglesia man dito sa siyudad sang Corinto. May iglesia man sa siyudad sang Ephesus. Sa ila balay. Hamak mo na, ini nga mag-asawa, mga fellow ministers ni Apostol Pablo. Fellow ministers sa mga una nga mga Kristohanon. They were able to host Christians in their homes. Kag may gift sila, not only the gift of teaching, the gift of helps, but I believe they also have the gift of hospitality. Ang hospitality, naghalin ina sa Grigo nga pulong you love to entertain strangers. Not only that you love to entertain your friends, your relatives, but also even the strangers. Imo gina-accommodate, gina-entertain, ginabaton, ginapakaon, ginapatulog. Kagamoy ni nga makasiling kita. Si Priscilla kag si Aquila, they were Paul's fellow ministers. Hasta lang kita diri abyan sa aton nga pagtuon nanungod sa sining mag-asawa. Si Priscilla kag si Aquila, they were faithful mentors of Apollos.
si Priscilla kag si Aquila, they were faithful fellow ministers of the Apostle Paul. Diyos nga balaan, tudloy kami nga mangin faithful, bisan pa sa pagbaton, sa pag-abi-abi, sa pagbulig sa mga alagad nimo, kag excuse me, sa mga kauturan, mga kaupod nga mga tumulo. Madamo gid nga salamat sa sini nga mga oportunidad kag pribiliyo sa pag-alagad sa imo. Bisan pa sa nagkalain-lain nga paagi sa pag-entertain sang imo mga kanakan kag mga alagad. Ini amon nga pangamuyo sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, ang amon maluluwas. Amen. Nairil, salamat gid sa imo nga pag-replay sining aton nga segment karon. Aton nga pagpangamusta sa aton mga abyan dira sa hinubaan. Madamo gid nga salamat. Kagkaron sa aton viewers diri, Ma'am Rose Kadilig, Pastor Ebenezer Bautista, and then si Sosi Novero dira sa Salong, Kabankalan, Negros Occidental. Ang Diyos magabulig sa aton. Madamo gid nga salamat. No greater love is known.